Naangkon sang Mapua Cardinals ang ikaapat sini nga daog sa NCAA Season 98 Men's Basketball Tournament. Sa hampang ginpatigayon sa Phil-Oil Eco Oil Center sa San Juan City kaina sang udto, ginlutos sang Cardinals ang Perpetual Altas sa score nga 73-65. Ang kadalagan sang Cardinals sa ginpangunahan sang best player of the game nga si Warren Bonifacio nga nakatigayon sang 14 points kag 9 rebounds. Sa second game, ginlutos naman sang Beda Red Lions ang EAC Generals sa score nga 72-64. Bantayan naman buwas alas 12 sa udto ang engkwentro sa tunga sang Benilde Blazers kag JRU Heavy Bombers. Ini ang pagasundan sang sambuwa sang Arellano Chiefs kag LPU Pirates. Ang hinampang sa NCAA Season 98 Men's Basketball Tournament ang live man nga malantaw sa GTV kag sa streaming sa GMA Sports PH kag NCAA Philippines official Facebook page.